Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:59. This time check is brought to you. Stories, interviews, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Sabado na kita, Agosto 22, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan yari kita sa ika-4 na Sabado man ang bulan sa Agosto may 5 ina ka Sabado. No, may 5 ka Sabado, may ara man sang 5 ka Domingo. No, pero ti kalawig ni ang Agosto, no? Aksyon Hotline. Kag sa bulan sa Agosto as expected como tiempo muerto puerte gid kapigado ang tawo. Aksyon Hotline. Kumusta kamo iyang nga mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Kumusta ang inyo sini nga pagpangabuhi? Ari na kita sa talipuspuson nga mga sinimana sa Agosto hopefully pagsunod sang Setyembre. Aton na mabatyagan ang momento sa aton sini nga pagpangabuhi. Aksyon Hotline. Kag bangod sa padayon nga dulot sang pandemic o kon sining COVID-19, ang tawo nagataas lang hilanat o kon kapigaduhon. Aksyon Hotline. Dugangan pagid sang madamo nga mga krimen nga nagaluluntad ay sos. Daway kita pasinadtuan ano ayhan ang nagahulat sa aton sa bulan sang Disyembre. Gambal kita nga tipag Disyembre diri kita magkabaton sang mga regalo kag mangin masinadyahon ng aton sining nga pagsaulog sang Pasko kag bagong tuig, pero kung magamuning sitwasyon daw kuan gid ninit gid ni daw kag daw pigaw ginigurong pagsunod sang aton sining Disyembre. Hopefully nga maumpawan na ang aton ekonomiya kag pagpangabuhi. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon are Tayhopon checking in kag naga-welcome sa mga ka-aksyon ta nga naga-monitor na paagi sa ila nga mga transistor radio kag sa mga naga-monitor man via online, no? Sa matag palamati ta nga nagatutokid every morning. Bisan din ka man nga bahin sang kaributan basta may available ka lang nga internet connection, pwede gid makapamati diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Kung may paryente ka sa guwasang pungsod, hambalon mo lang nga mga drama kag ang mga radio program sa Aksyon Radio, mabatian ina paagi sa Facebook Live. Kag ang link kasimple malang ninyo, kanon mo, kasimple malang ninyo i-search Aksyon Radio Bacolod lang.
maaper gilayon dira ang link nga pwede ninyo i-click agud mamatian na nga ton nga mga programa. Aksyon Hotline. Hindi lang programa, kundi nagalakip ini sang mga matahom nga mga drama. Aksyon Hotline. Ariglado, let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan. By the way, no, kung mayarag ka mo mga mensahe, pwede gid, feel free sa pagpadala. Pagi sa aton sining chatroom, no, pwede nyo gid dira i-send ang inyo comment. May available na mo ang chatroom bala. Pwede ka mo da ka butang sang mga mensahe nyo, kag mga opinion, kag reaksyon. Aksyon Hotline. Kaya aton ginatinguan nga may isa-isa karon basa sa masarangan talang bangod man sa kalimitado sang aton sini nga tiempo. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ikaduha nga apelasyon sang mga doktor angot sa ila ginaduso nga pag-upgrade sa community quarantine. Bo, 4 ka oras kagintalakay kagabi. Aksyon Hotline. Ginpamunuan ni Mayor Bing Lunadia ang amuyang virtual conference or virtual meeting. Kagin atinan man, may mga nag-attend man nga mga nagkalain-lain nga mga sektor. Aksyon Hotline. Pero pag-intindi ko, ang anay sa mga negosyante do hindi gid magsugot, no, ginapamalabagan gid nila. Kaya ang proposal kundi sang una to ginaduso sa mga doktor nga kung mahimo ang Bacolod City ibalik sa ACQ bangod sining nagataas nga numero sang local transmission. Aksyon Hotline. Ini gihapon sa COVID-19 no, nga pandemya. Ti sa ikaduha nga sulat, luyag sang mga doktor nga kung pwede halin sa MGCQ, himuon na lang nga MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Aksyon Hotline. Ano bala ang naging resulta sang ila meeting kagabi? Aksyon Hotline. Ano pagid kaso sang COVID sa Negros kag Bacolod na dugangan? Aksyon Hotline. Pila na subong ang pinaka-latest nga numero sa Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental. Ihatag tanang karon dugay-dugay sa inyo. Aksyon Hotline. Atensyon sa mga hulat kag nagaangan-angan angot iya sa curfew. Kung may curfew kita based on the executive order nga ginpapanaog sang alkalde nga amo ni siya ang nanginbasihan nga nagumpisa ang curfew sa Bacolod alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Aksyon Hotline. Inigin palawig, tubtob Agosto 31. Medyo madugay-dugay pa. Mayara sang ginsight nga mga reason sa executive order nga ginpapanaog kagabi. Tuloy na ba ito? Na alas 12 na pasado. Aksyon Hotline. Ano pagid? Update sa investigasyon sang kapulisan angot sa kaso nga paglutang patay sa isa ka lalaki sa Barangay 2. Aksyon Hotline. Ano balang natabo diri? Ano ang investigation sang Police Station number 2? Aksyon Hotline. Kag-update man matapos nga karon nga daw Agosto 22, kundi magatakop naman ang moratorium, magatapos na ang moratorium nga ginpapanaog sang National Interagency Task Force. Kay puwerte ang reklamo sang mga local government units, hindi lang sa Negros, hindi lang sa Bacolod, kundi ang mga lugar nga mayara sang signifikante nga increase o pagtaas sa kaso sang COVID, nag-apilar inisla mo dito sa nasyonal nga tiyo hindi namon magwanta, overwhelmed na ang capacity sa ngamon tagsag ka mga quarantine facilities. Way labot sina, overwhelmed naman ang mga nagatrabaho nga mga health personnel. Tikon ang health program mo na and health services mo na ang apektado, budlay na na. Kaya sino pa nagkaroon matatap sang
mga pasyente iya nga hindi COVID-19 nga case. Aksyon Hotline. Damo kita na sumalang diri sa Bacolod. In fact, kapila magsaka diri sa aton nga inang hindi na mabatunan sila sa mga public hospitals mo. Like in the case of Corazon Locsin, nga puwerte naman kabuta da sa kadamo sa mga nagkadto halin sa pagpa-check up, outpatient department nila. Apektado man kay may mga nagpositibo kag may mga measures man silang ginimo. Tiyang mga residente hindi lang sa Bacolod kundi palibot sa Negros Occidental, wala na choice kay ini sila ginadala kung may aras ang ginabatyag hindi diri sa Corazon Locsin kundi sa mga pribado nga hospital. Aksyon Hotline. Nagligad di may isa ka may edad na nga lalaki nagsaka. Tigalalain ang buot niya kaya makon mo. Dala sa isa ka private hospital, sos. Sa sunod lamang sa 3 kadlaw, mapati ka mo tiyong balayran sa private hospital, ang ginhatag sa iyang nga bill, 94,000. Hindi giman gani ito delikado kag seryosong ginabatyag sa iya pasyente. Aksyon Hotline. Galing private hospital gindalaan sa iya, siling ko ati normal na sir. Ang problema, subong din ta makuha sa ibulig sa imo. Kay pati kami diri sa Aksyon Radio, gadugo man ang libo namon mo, purti man nga daan ka puraot ka sitwasyon. Aksyon Hotline. Pero ang balantay na karon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagan. Naunahon ko lang ang parte sa sining panibag-o kung ginpadala nga sulat sa mga doktor sa kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran no, sa lokal nga panguluan diri sa syudad sa Bacolod, paagi sa chairman sang IATF nga si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ang ilang ginahinyo kung nagligad ang isa man ka grupo sa mga doktor gusto nila ibalik sa ECQ, why ato mag-grant. This time, ang ila gusto matabo nga halin sa MGCQ, Modified General Community Quarantine. Siling sa mga health o kung mga doctors di association, siling nila pwede ni nga mahimo ayhan nga MECQ. Aksyon Hotline. Kung hindi gid man ECQ, pwede mahimo nga MECQ. Ti ang hanay sa mga negosyante, understand? Do hindi sila pabor diri. May meeting, 4 ka oras ang kalawigon. Kagabi, ano ang resulta? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, how are you? Good morning. I'm good. Thank you, Art. Salamat. Let's talk about ang sulat sang atong mga doktor. So, yes, sir. So, kagabi tinaka-intra ang inyo grupo, no, kag nang-impart ka mo sa sining virtual meeting, ti subong mo na ang new normal mo. Ang mga meeting subong ara na sa ginapagi na sa internet, no, because sang threat gihapon sang COVID-19. Tell us, lano ang resulta sa 4 ka oras ng meeting, lano mga developments sa to, sir? Una-una na ihambal kong appeal sa ating mga doktor, no? Especially ini kuno sa infectious diseases nga mga specialista nga doktor naton. Pangayo sila 2 weeks nga time out. When they say 2 weeks na time out, kung pwede ECQ or NECQ, meaning no movement of life, no? Siling nila, when you stop the movement, especially mass movement or mass gatherings, probably will stop also the widespread and rapid community transmission. It makes sense. We agree on that, no? Yes, sir. Oo. Amo na siling latiin ni secure. But why man sila naghambal kung after sang 2 weeks, ano ang buhaton? Because after 2 weeks, amo magyapon ang atong sitwasyon, ang panggawita, ang resulta mo managyapon? Correct. The same things before the 2 weeks, kaya after the 2 weeks. Gasling namon, ang amon niya nga suggestion. Kaya ang gasling man kamo, which we agree, stop
the mass movement, damo nga views ang tao, kag gatherings, most probably siguro kung hindi man makontak totally, mahinay-hinay ang pag-spread Okay. ng isang tao. But so, ang pamangkot, diin gatipon ang tao, diin gapakadtong tao. If we talk about the downtown area, which amo ng central business area, Okay. wala na tao kung nadlaw, kay gabi wala man, may curfew man ta, no? Wala man na tao, ikaw, I'm sure, lagaw-lagaw ko man dire. Yes, sir. Kadto ko sa pier, bridge ko, kag Banago, totally way magatao na. Right? Why man biyahe mo? Why man biyahe? Sino ba labing ang porter man kinarda? Why man na mass gathering or why man tao kapakadto pakarida. Yes, sir. Kadto ko sa mall, wala naman tao sa mall, kay kontrolado man ang mall gasulod. Okay. No? Wala, kadto ka sa mall restaurant, wala man. Tao. Correct. Kadto ka sa hotels, mas why na yung tao ng hotels. In short, when you talk of business, there's no gathering there. People don't go there in very, very few. So di ng tao. See, we've been pointing to them, ang tao subo, ang iya ginabakal, ginapakadto pakare kada adlaw, Okay. pagkaon lang, tagdiin ina, di sa merkado publiko, ikaw guro gagi ka man sa merkado publiko, Burgos, Yes. karada sila. Aha. Pagladong narkobo, Central Market, Okay. Burgos, Libertad, arada sila. O kung mga talipapabla na yun sa kilidalan, guro magyan mo man na rin, art, no? Yes, sir. Talipapa. Kag sa mga boss or jeepney terminal, gatilipon, lakon hapon pala uli. Isling naman. Kung gasling ka mo, mass gatherings or mass movement, arada. So, Okay. ini nga mga hindi ka man i-mounted ng tao, hindi magpamerkado, hindi magpatalipa pa, hindi magkagdo sa basta mga tuli. Aha. But, i-focus na da ang tanang-tanga puwersa, police, health officers, barangay tanong, etc., na implemented ang health protocols ng containment measures. Okay. Example, ang tapang ko, lapaho na. Kung magkado ka sa merkado, talipapa, ang tapang ko, tupad-tupad ng Japon. Aha. Kaya kung tupad ng tapang ko, dapat sabihin, hindi ka dinumog mga muda. Aha. Isa nga, nagyang ko na sa puno Banago. Ang gabaligya, why man mas, why man fishel. Ang gabakal, pareho man sila. Aha. At bangay pa sila gurot, duwa ka danaw, nila baba, ganito sa bangay, bakal isda mo. Aha. Ito ga pang kita ka man da. Yes, sir. Damo mo, binanggaw na yung baga. Okay. Tinamon, bakit dira ang tinanglan i-focus ta? Bakit dira ang transmission? Kasi alas din mo na, kung diin ang damo tao, diin ang tao pakadto pa kare, Aha. most likely dira ang transmission. Kukunin mo ng atong pag-attention, Okay. no? Sa everything. Aha. So, most likely, if we could improve that, kung matugtang di man ang 2 weeks yung time out, and we can control that, most likely after the 2 weeks siguro, kasi hindi na montat o kung base hindi man ta kinanglan sa 2 weeks, basta kontrolahon lang ang pagtipon sa tao. Aha. Kung din damo tao, most likely dira ka malatnan kung nadumog ka man. Yes, sir. Sa mga barangays. Sila, ako man nga ang basta inner barangays gani, nga tubla sa sulod-sulod, gid lang, hindi mo makita sa mayor nga dalan. Aha. Ato to sila sa mga tiyanggi, tipon-tipon, ga istorya, kutso-kutso, ano gani na, parahan na, tungits. Iba nga may inom pa? No, may inom pa dahil tiyanggi, aram man da sila, way man gamas. Tipon man da sila. So in short, among area nga ang tao dito, amo dapat tagaan ka atensyon. Okay. Tapos, gapangayo to si, which nag-agree kami, dapat si Vice Mayor Elcid, diinggit na barangay ang damo positibo. Kagdaktig ang pagkus, which kinanglanon, kay kumabalaan mo, ngayon na yung mansilingan, 20. Aha. Ngayon yung gamay nga barangay ko niya, example, Stepania is 2 lang. Sino may problema, no? Kung Okay. di ng problema, kung itong tutukon, ta hindi isip ganun, ta kung ubos kita kung sat ganun, ta, no? Dapat, Correct. kung 45. Ang siguro mo para diretso, igo lang yung Target. igo, target lang yan, lang. No, problema lang, hindi kay ulamid batang sa kilid mo. Aha. Pero sir, Amo na nga mo ng pinsar, ading. yes, sir. Well, siling ni Mayor, basi ibalik man ang home quarantine pass. Aha. Nga ang kada household,
Isa lang? Tagaan mo lang isa, pag universal lang bla. Aha. Isa sometimes, tagaan mo isa ka ba, hindi mo siya pwede, iba pang labasa, tigananan, may mamingat, di ko Correct. yung kwan. So, basta isa ka household, universal, sino lang magagamit per household. Mangumpra. In short, kung wala ni imo ya obra, tingnan ka sa balay mo. Kung mangumpra ka, aring pa, pangumpra to. Hindi mo nang ginabuhat sa buong sa Metro Manila, especially Mandaluyong, gato itong kabataan ko. Okay. No? Oo, hindi sila kagawa except kung maninda. Kaya work from home man sila, so why sila pass sa ila. So kung obra kaya, may work ID ka. Okay. O kung why ka work ID, o tikin lang ka magawa, kay galibod ka isda, o panting ka, o labasiro ka na, o may utan, o nag-negosyo ka sa merkado. Ngayon ka certificate dyan sa imo barangay. Tikila, gamay mo lang barangay, tikilalahi mo na ganito na. No? Okay. Certify nga, labasiro kaya, baligya ko na sa palapala, certify ka. Aha. In short, Con, you didn't have to go out. Wala ka man obrahon, kung magwa, kung mag-inom ka, mambutso-putso, kung ano yung nadabuhat mo, hindi ka na pagtugtan, kag-inspektoon, gid. Aha. The Yes, sir. thing also sa Mayor, basi inspektoon kang border ta. Dari sa Talisay, dari sa Maybago, dari sa Morsya, yan gasulod, kinanan empleyado o may business na siya. Pero kung makadto ka di malagaw-lagaw, ka malang di, mamol-mol ka lang daw, mainom-inom, di na lang ka. Alas 8:19, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ang ginatalakay ta sa mga late tuners na tunupod kay Mr. Frank Carbon ang resulta sa ilang meeting nga naglawig 4 ka oras. Gindiscuss nila ang request sang pila ka mga association sa mga doktor bla nga nagapangayo nga basi i-consider nga gusto nila may ara sang pagpataas no sa ginapatuman community quarantine sa Bacolod. No, Sir Frank, I'm sorry na utod ang linyata. Oo na, utod taho. Yes. So, why yung kagabi ma-discuss? No, kay isa sa point, actually, pagbasa ko sa ilang sulat, nga ang reason nila is about the problem of health services nga kuno daw kaamat-amat na apektuhan since nga damo na sa mga doktor nga daw nalatnan sa COVID kag ang iban ginpaidalom sa mandatory home quarantine. Ina sa sir gin-discuss man? Gapangayo, actually, si Vice Mayor Elced ganing paggapangayo, lasing nila, ining mga negosyante, why nila, no, ang suglanon, why nila so seniors consideration, gapangayo gini sila evidence or data. Okay. No? Pila ang hospital tangang kwarto nga available, pila nang nagamit sa buong puno. Pila nang number nga doktor nga available. Pila na lang ang nagaobra tungod kay gin-quarantine. Okay. Yan ang gin-quarantine mabalik. Things like that. Wala. At least klarado nga really there's a big problem right now. Okay. Another thing. So, in other... barangay, di ng barangay na 40 ang transmission. Okay. Sige lang sa akin na tata. Natigla na data like that. Aha. Still gani, why na namo naging pangayaw with serious. Giling namon, ari na lang, Kay kamo gasling mo na if we stop transmission, if we stop mass gathering or mass movement, then we will stop. Most likely, we're gonna stop transmission. Okay. Go ahead, Art. Yes, sir. So, anyway, ang natabo, na-resolve ina kagabi mismo and was there any decision made by the mayor or declaration nga sorry, hindi namon mag-grant ina sang LGU. Nano ang result sina, sir, natapos ining discussion with a resolution? Something like this. Okay. Bilang ang pag-decide kung GCQ kita, ECQ, modified, hindi. Yes, sa local. Sa local. Correct. National na. Okay. So, ma-appeal sa pila, ma-appeal, masulat ka naman na amuni, either i-upgrade o downgrade ang imo quarantine status. Pero may solusyon to ang aton SP members. Yung mayor, bakit pwede? No, kung luyag mo di mag-issue home quarantine pass, kaya hindi pwedeng home quarantine pass sa mga kuwan Sa kung NGCQ ka, kung Okay. daw GCQ lang bla or ECQ. Okay. But if we have a ordinance giving you authority to issue home quarantine pass or put up a checkpoint, most likely pati pwede, no? Kaya Okay. daw na
ikonsulta nila to ensure our SP will give all mayors Aha. daw pros kay Diglo nga patag siya sang daw emergency powers to fight sining COVID. Kaya man ang atong mayor otoridad to issue or to pass an ordinance, approve an ordinance, mag-create kita more stringent. In fact, si Mayor Gillian Inobal, yung aton nga protocols ng containing measure, more stringent than other LGUs. Tinugangan para pagidning ang aton nga doctors, makapahuway man. Okay man kami, mga home quarantine pass, which mo magani pa ngayon. Okay. Ang checkpoint, okay man kami. But do not stop business. If you stop business, boy, you'll have more problems. Today, Art, yes, sir. more than half ng mga negosyante totally close. Why na din? Subong. Anong bot siya nila? May trabaho. Correct. Diba? Ang nag-abri mga tunga man. Pero ang nag-abri mga tunga, ilang empleyado? Less than 50% gani. Siguro sa pulo, base 4, 3 lang babalik. May ara kami na restaurant sa among building sa Dalog. Ang 5 ka waiter, isa lang kada adlaw. Piyog lang. Dasunod mo naman, waiter number 2, waiter. Isa ka bilog. No, na lang. So in short, that's how bad it is. If you close it for 2 weeks, boy, problema mo na po. Problema, sino mo, ang away ta subong, we have to remember, not anymore ni health issues, but health, economic, subong financial na, bulsa na. Mabatigan na guro ni mo, kaya ikaw ginaputot ang asawa mo at di na di nang kamuntrada. Kulang ni. Mabatigan na siyang tanan. Correct. Sising na mo, please. Kung kila, as you said, kimension ko kaya look at down, why naging manda? Ang amon empleyado, ipilimit, wala naging mana daw tag-2, 3, work from home pa ng iban. No? No, basi gani si Kapitolyo, basi magsunod man sa 50% ng anay sini nga tumana masulod, ang gaston ng 50%, so mga sina, work from home na lang, daw limit na gid mo. Okay. So, the business side, really, movement na limit na gid man. Why na kaya, why labot, nga force, tungod kay why na kami sweldo, do tayo na sweldo, kami mismo, ginalimit mo namon, ginaprotektahan mo namon daw by half work from home, half office. Okay. Sir, isa na lang, kay kabalo ko medyo damo pa man ang imo sikusuhon karon nga Sabado. Sir, extended now ang 8 p.m. to 4 a.m. nga curfew until August 31 and somehow na may epekto ni sa inyo? Art, ang amon business hours subong, kabalo pa man kung aga, wala na, gamay-gamay ginadaya. Okay. Mag-abre kami alas 8, alas 12, dutay lang na tayo. Ang amon negosyo, ari gasugod, alas 12, alas 5, meaning tunga lang sa adlaw. Pag wala naman na. Pauliyo na naggamit ng mga magyado gani, bay alas 5, buya na namon, kaya may ngagaw man puli. Yes. In short, 1/3 na lang sa business hour namon, ang 12 to 5 amo na lang na ang sitwasyon namon. But sige lang, bato lang, para na lang makahatag at least dutay sa mga empleyado, kung hindi namon pag indiyahan na makahatag ka sweldo. Problema gigid ako, Art. Yes, sir. Ginaayo man namon ang syudad o ang probinsya, pwede man kamo ka-create jobs and livelihood that ang mga catch for work program la, paninlo da sa dalan, pangukot siyang kanal, catch for work. Kung may ara pa da mga infrastructure project, repair siyang ato managulan, repair siyang ato sa ato nga mga public market. Ang pagsiminto, espalto sa tundalan o repair sa atong taytay, pwede masigil yun. Kaya ini tagahatag na yung trabaho. Or probably micro-grant o micro-loan sa atong lang buhay gate, yung galibod, man ni ginakan, bakal tablang mais, tamuting na saging, barbecue, why na gini? Collapse na gini sila? Yes, sir. Tigaan ni micro-grants, no? Ari 2,000, sugod kung ng 2,000, o ari 1,000, o muna. So, para na lang ekonomiya, bisa makadaw kung siya kwan bulaga, pisaw-pisaw lang, hindi lang mag-totally sirang mata. Okay, sir. Anyway, dugangan na mo niya kay kuhaon mo na mo ng side Quezon City. On that note, Sir Frank Carbon, thank you so much for the time ginatag karon nga.
Sige, sige. Salamat gid kag anytime tawag lang dig. Ito lipay gig nga makaambal-ambal man kami sa Kumuloyo ta. Salamat, sir. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. So, panindugan sang mga negosyante. Nga kung ipatuman, gidman kag ang ginahambal sa mga doktor, nga may mga cases, o grabe ang pagtaas ng cases, apektadong health services, subong nagaka-overwhelm ang mga medical workers, tiyang gusto matabo sang MBCCI, please ang data as basis ang ino-claim, ipresentar do mo na ang waigid malabot nga mapresentar na sang sining grupo kagabi. Para sa mga negosyante, hindi sila magsugot ko na mo ni kay makulapso kung ang ekonomiya ng maapektuhan, dako gid nga problema. Aksyon Hotline. So lang tawon ta niya, because at the end of the day, ang desisyon ara kay Mayor kung ang pagkambyo iya sang status, no, sang status sa community quarantine, wala diber ang lokal dito ina sa national IATF. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong akala.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na sa aga. Aksyon Hotline. Oy, good morning dira kay Madam Mati Espina. No, araman ka monitor si Sir Bong de la Paz, Bro Jesse Diquilato. Sir, good morning kag sa tanan nga mga miyembro sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Salamat sa inyo da kay Sin Ignero Itabag. Morning man kay Elizabeth Malaka Gamala. Aksyon Hotline. Gabonitor man si Barbarian Sukita, araman si Jocelyn Libuon Dispuho. Kag Ken Alon Sagay sa Tokyo, Japan. Major John Joel Sabay Batos-Batusan sang Bago City PNP. Ilin Caborovia sa Japan. Nestor Escobido. Niyang monitor na kami live sa Minuyan sa upod sa baby ko sa Savannah Escobido kag asawa nga Stephanie Escobido. Good morning sa inyo da. Philip Laurente sa Minuyan. Sir Dingdong Guzman Severino. Din assign subong si Sir Severino Aksyon Eden. Si Sir Severino din assign subong. Away na siya, retired na siya. Si classmate Jo Marie Tibos may aga. Aksyon Hotline. Kagamuman kay Otoniel Kanya, no? Kay classmate Edwin Imbango sa elementary. Tito Lito Hipaya, morning pare. Araman sinong guard Anlap. Salamat kita sa Pampanga si classmate Edwin Imbangli ka monitor, no? Thank you gid. May Fernandez Estrella kag tanan nga mga taxi driver sa idalom sang OTTG. Salamat sa inyo. No, Leia May, good morning. Araman si paring Albert Sanz. Araman si Tito Lando Eskultura sa Isabela. Tiyo naton si Nung Tantoy Tan. Sinang Badidera, dira sa may La Castillana, sa Barangay Robles. May nga agad sa inyo, may lang pag-monitor. Aksyon Hotline. Ayos ang iban, karon na lang dugay-dugay palihog. Akay may na ang kalaban. Basic Action Alvin, maka-update kita karon sa kuano sa sining investigation sa pulis man may gintiro naman kagabi sa Barangay 2. Tiambal sa pamilya, wala man kuno kontra. Although may mga background ini sa victim, may mga record, pero anyway, way pa matumod kung sino responsable nga naghimo sang krimen. Pero dire kita anay, na? Subong, Agosto 22, ang petsa naton, amo ining signifikanteng katapusan bala sa moratorium nga gin approve o gin mando sang National IATF, tinag tulotawhay ang aton mga quarantine facilities right after
nga wala na sang trips sang LSI kag OFW. Hotline. Ang LSI, Cebu ang una maabot di from Cebu siling ni Councilor Cindy Rojas 40 slag bilog karon sa gabi halin nila sa Cebu. Barko ang sakyan via Iloilo antes magdungka dire sa Banago Port. Hotline. Tinuwasang 40 may 25 pa nga to sa Tabuelan galing kay TY pa to yung green light nga magkalakat sila. Ang sa Manila, mga 150 ang nahatagan na sang Certificate of Coordination. Man kung ay ka sang Certificate of Coordination, hindi ka pag-iaprubahan nga magka-travel ka pauli diri sa aton sa Bacolod. Hotline. Pero kumusta honta na man, ang uwa na sitol na to nila mga problema nila sa mga balayran sa mga hotel kag mga pension houses. Kumusta subong? Damo na nagka-graduate kag damo na bakante. Kay siling ko basi ko may bakante pero kung may mabayaran sa uwa tong mga hotel kag mga pension house, basi may problema kita sa bulutangan sa mga OFW. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the chairman of the committee, Gamoning Action Team on Returning OFWs or ATRO. We have Councilor Israel Salanga on the line. How are you, Councilor? Good morning. Good morning, Aksyonard. Good morning, si Mamatag Palamate. Salamat gid sa time, sir. Ma-update lang ko ay ang anong latest subong parte sa mga pension houses kag ang schedule bala sa travel naman sa mga OFW nano saan umasugod naman di siya, sir? Yes, Aksyonard, pakadto kita si buong intact nag-travel kita pa airport para mag-welcome sa aton yung mga OFWs so after some 2 weeks moratorium period yung request ng city. Ari kita si buong pakadto sa airport may mga 100 plus direct mga OFW nga maabot. Wow. Expected time of arrival is around 9 o'clock na or 9:30 siguro. Okay. And okay na kita ya, na ready na magkatalibat ng paton sa OFW, ginawagkam natin ang mga na-stranded dito. Kag when it comes to facility, gi-confirm sa aton yung regional director, Ms. Riza Moldes, regional director sa OWA, na na-settle nila ang mga hotels dire. Okay. Kadamog yun siya nagkapamangkot yung isa sa mga rason yung nag-request kita for moratorium. I cannot speak on behalf ng LSI, no, mag-gamit hindi. Pero sa OFW naman niya, because there was a time na why natuglugan ng ato ni mga OFW, sa mga ma-recall ito ang may nag-complain ito nga sa airport sila tulog, nasugat sila 4 p.m. pa the following day. Tungod to siya actually. Siyempre, may nabutangan, may bato ni mga hotels and facilities during that time. Ang mga rason yung nga nagayo kita ng moratorium para ma-settle man iuwa ang ilang mga accounts dire. And mayo gid no confirm natin sa mga hotels naton, confirm natin sa kay OWA regional director mismo settled na ang aton yung mga facility. In fact, ibong ang mainabot natin yung OFWs, ready na makita magbaton sila. Almost cleared na ang aton mga OFW dire after sa moratorium, maubos na natin, release, discharge sa aton yung mga OFWs, and ready na makita sa magbaton naman. No? Although, Aksyonard, ang difference ang aton niya sitwasyon sa una kasubong sa una ya ang gadamo lang ya diri nga gina-swab isang LSI lang sa ang OFW. Subong damo na sa ating local transmission. So do I hope ang pag-abot ng aton niya OFW hindi sa bala magdagsak gid ng latudo bala kag magbugang sa dako nga number sa gina-swab diri nga local transmission. Okay. So buta malunod ay gid man ya problema pag-abot nila ni subong aga may ara na available nga butangan sila gilayon no sang bilang quarantine facility. Yes, available gid na settle ginawa. Okay. At least na mo na mayad nga balita kay siling ko kun hinali nga way masettle ni kundi na problema kay imo sa atro ya kundi tay butang na karon. Correct. Actually amo nang iba ni way naintindihan ba kung ano reason for this moratorium. Kasi gina-emphasize sa gid nga para maligat sa welfare sa aton mga OFWs kay kabudlay nga kada-abot nila dire gi-struggle lang daan sa Manila pag-abot dire struggle pag sila kasi wala sa proper accommodation. Okay. So, kung yari na kita dire ang city bus nato na rin ng DRMO naton ang accommodation ready na action art. Okay. Now, sir, kundi may kuha niya ang uwa nga private nga biolaboratory dito sa Iloilo, I understand, no? Medyo dasig na subong so far ang releasing sang mga RT-PCR test nila.
Action Art, actually terminate sa ang private niya lab kay mas problema to actually. Uy. Ganun yung wait malawig taway na kaistoryahan na eh. Okay. Sa mga time, even mga first week sa moratorium or even before moratorium, terminate na to ang remember na mo damo sa ginawa nga positive bala. Ato basta ka damo sa sila ka trip may mga 70 plus euro yung nag-positive. Tapos ato lang, I don't know kung ma-recall mo to, mga 2 weeks ago, mo, may mga OFWs na kadambos nag-positive, no? Okay. Tapos yung mga diferensya, kung nag-occur in between sa transaction. Tapos, imbis na mapadasig, tuway man, nag-hinayat ang sistema, no? Okay. So, gin-terminate siya sa OWA, ang biolab na ginkuha nila, kag kung balik kita diri sa Corazon Oxin, Teresita, kag sa Western Visayas. Ang lain gali sa to kay way labot nga do nagbundol, naghinay ang proseso kag pag guwas ang result daw questionable nga nagadamo positive. Yes, so actually tiya kuya amo na linggo hindi mo gusto mag-judge hindi man ta doktor mo, hindi man ta isa pa pero man sa biolab pero nagdibog itong ulo kaya Action Art amo gito ka massive wala sa mga nagpositive na resulta. Okay. But nevertheless, despite sila quarantine ito na mo niya ang mga sa isang kaskulahan niya. Ang mga nagpositive. Nang hinap lang mo tingala ka giti. Labig na ko guyat sang OFW ang repatriation. Usually, positive na yan sa ila? Tag-gimap, kaya niya out of mga 160, ito mga 70 plus euro na positive. So I don't know. Grabe ba? Pero giterminate to Action Art ang violence. Okay. Now, mayad gina nga balita, no? Anyway, 100 pila ganing exact number ni nila sa maabot today? Ay hindi why kani number kay nakabalo ko sini pagbugsa ko ng sini ay sus maabot dili amo ni oras. Pero ang expected ko no is mga 117 something. Boko damo. Anyway, siguro ti tatlo ka bus ni guro sila eh. Most likely, siya ang ato niya, diba? Duwa lang, balik-balikon sa natin. Balik-balikon lang. Anyway, good luck sa imo, kag hopefully, why nagidman sang mga major concern nga ipadangat na naman ini mga OFW because I personally nga nagasalot sa imo, kay gina-address mo, kag personally nga nagaistorya ka sa ila, kumusta ang health na halungan, tagig counselor, kaya ikaw ginang frontliner na, may mga kapitan nga daan kita sa barangay nga nagpositibo? Amo gani si Action Art tari sa subong sitwasyon niya wagi tayo choice no. I mean tulubangon tani dulungan sakto nang ginambal mo man niya even public servants now are being affected na no. Siguro sa mamay mo sulay gagit na tutuan kita aton isulpong amo niyang pandemic kag wa ita mamay mo halong kita papakuro ng aton immune system kay ang aton pumuloy ng kitulig mo sa aton ng GOA. Si Action Art halong mga modera. Salamat gid counselor sa update. Good morning sa imo. Action Hotline. Pagkadto na siya sa airport, makakon mo yung amo na lang problema gid nga nagligad pang ginambal ko nga ang kabudlay gid ang mag-coordinate. Bisan dito ang OWA sa national, kag ang national IETF nga tani mayara sila bala sang i-designate dira nga daw siya yang point man, no, kag siya ang magaserbe nga coordinator, like for example o Bacolod, Negros, diri ka mo coordinate sa yaho para mabalaan kung kumusta ng pagproseso sa mga dokumento, anong oras sila maabot na, anong oras ang ila travel time, pila sila kabilog. Sa kalawig na sinikagadamo sa mga apil ginapadala tubla sa nasyonal, tingala ko nga hindi ginila mahimo na bisa sa simple lang nga bagay katulad sina. Action Hotline. Tikon ikaw imo iya nga chairman sa committee, balimbawa sang atro, tining kakita siya na makadto kato iya sa airport, way kakaibalo anong ginuras maabot. May estimated time of arrival, paibaloon kay nang bago ka lang kabugtaw. Kaysa way pagkabalik ang espiritu mo, ga-travel ka na pagkadto sa airport. Action Hotline. Mamurag-muragan ka, may nagani kay aga. Sansa kaagahon na gid, kag tuwang gabi ang travel sa iban. Action Hotline. At least na-settle na sang OWA ang ila responsibilidad mga balayran sa mga pension houses kag sa mga hotel. No, kay kabudlay gid kun way ni masetol kag maguntat masiling karon ang tagiya sa hotel, hindi na kuya magpagamit sa hotel ko.
paistaran nyo tapos hindi huwag ka buwik bayad. Aksyon Hotline. Na amo nang isagid sa problem. Anyway, dugangan tani karon kay may mga 100 sobra, 117 pero wait, tambalan ni kung pilagi ng exact numbers ni. Aksyon Hotline. Nauntat na tugali ang private nga kwanto nga gin kontrata sang uwa. Kaya daw naglibog mismo ng ulo sang uwa niya, dali lang. Nga sa kadamo, amo ning kadamuon kag numbers sang ginpaidalom sa RT-PCR test. Kaduhalos ka tunga kini ng positive ya. Nanong niya kuno klase yaman. O, di ba si tuod man to? Tigaling question sina nga pati mismo ang government agency tado daw ti private man to nga bayo labo ay mitagambal nga hindi to husto ha kundi ina iyang ginambal naton based man na sa experience kag bisan reaction ni Councilor Ising mo. Aksyon Hotline. Ay nano ina man sige mayo nga agad ha may lang nga pagmonitor kay Joey Alegria nag-monitor man siya gali kay Bro Declan Ponce. Sa tanan nga mga miyembro sang Kabalikat Civicom nationwide. Diri sa Negros, Bacolod Chapter, Kawayan, Ilog, Kabankalan Chapter. Good morning sa inyo. Aksyon Hotline. Morning dira sa taga 293 kag 296. Kibot ko nga nag 296 na kamuda. Ikaw ng President Kilida, Bro Declan Ponce sa 296 Kawayan Chapter may kababayan. And also to 366 kando ni chapters nga mga chapter members sang Kabalikat Civicom. How are you? Extending double force to all 41s on 10-8. Aksyon Hotline. Ayos this has been to 9348 nga naga-extend sang 4 force naton sa inyo. Halong kamo permi mga members sang Kabalikat Civicom. Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon na dugangan tani ang aton nga mga balita. Update sa pagpanglutang dira sa Barangay 2. Patay gidi. Aksyon Hotline. Kagabi na interview na Aksyon Brian Molden ang taga Philippine Coast Guard. Kahulat pa desisyon ng Coast Guard. Kung bala may sa Mauritium ang biyahe sa mga fast craft kag ang mga pasahero nga gusto mag-travel sa Kaysaruro. Why pa na subong green light o signal nga pwede na magkabiyahe bangod nga why pa sang desisyon ang mga LGUs sang Bacolod kag siyudad sang Iloilo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Philippine Standard Time, alas 9:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Tiyempo ang oras taga sutoy lang kun sa mga kinali pang istorya, no? Kay John Acosta Galeo, good morning. Monitor siya kuno, musta ka na daw, okay lang Taga Purok Pako, Barangay Dulao sa Bago City. Ginatamyaw ya lang. Sige, salamat gid no sa inyo sining ginapadalang nga mga mensahe, no? Yung iban din na tuman kay kadamo di kay inasang mga greetings sa ginapadala nila, pero kung hindi kayo mamingagaw, kay paring basti girhin kay paring basti morning kay paring tuto dira maya no? Regards lang ko da sa mga classmates naton. Aksyon Hotline! Morning man kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. nga nagamonitor man, siling niya monitor kami dia. Happy birthday lang kay Daisy May sa daya kag Mayo lang nga pagpamati kay Ramonito sa daya. Okay salamat pare, may aga. Aksyon Hotline! Elma Lusok Polidario, Lipong morning kapamati kag Gigkodio. Hihi, ba birthday Tita Elma. Okay, Madam Elma Lusok Polidario, morning dara. Helen Wesna. Siling niya, let us develop the word discipline sa kabuhita para makabulig eradicate sang COVID-19. Amuning share nga mahatag ginaton. Sige, Rocky Javier, good morning. Jo Marie Navarra, Sir Art Curiem, happy listening to my wife, Nida Navarra, keep safe, gid permi. Genafi sa Guban, Papasin, good morning man kay Ray John Tan. Villalon, watching from Barangay Purisima, Manapla, Cagnelda, C. Guanze. Salamat, gid sa pagtutok karon nga aga. No? Ang iban hindi ko malabutan, ayo lang ko, pwede man. Parang kuan ko makaligwa. Ang iba nung mensahe karon na lang sa Aksyon BBB programa with Aksyon Rex Cantong. Aksyon Hotline!
Ang ako lang reminder sa aton sining nga mga kaaksyon, pabakuron, tagida, no? Ang aton immune system. Amo ning hinga ni banta. Amo ni ang aton kapital. Agud hindi kita matapikan sang anuman nga balatian, sa anuman nga masakit. Ang mga common illness hindi ni makatapik sa inyo. Believe you me, amo ning ginagamit ko, that is why sige kita ya sa pagserbisyo sa inyo. Irisgo man ang among trabaho, pero may kami ka-expose, gagawa kami para nga magpangalagad sa inyo, pero kay ko mo protektadong lawas ko, ti okay lang. Ara kita gyapon sa pagserbisyo gid sa aton nga mga ka-aksyon. Manang Dr. Al saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. This